Sa Good Vibes, mayara sang bago nga Japanese restaurant nga yara lang sa sentro sang Bacolod. Authentic Japanese food sa barato nga presyo ang ila nga gina-offer. May report si Romeo Subaldo. Ikaw mismo ang mag-grill sa imong nga wagyu sa Lava Rock. Kag, i-enjoy ang sabor sini samtang nagamelt sa imong nga baba. May gyukatsu man nga i-grill kag i-enjoy ang saboroso nga beef. May sushi nga platter. Mayara man sang sashimi nga platter. Kag, syempre, maki platter. Konnichiwa. Saido Cuisine, Resto desu. Initanan, pwede mo ma-enjoy sa Saido Japanese Cuisine Restaurant. Ang Saido, ang ara lang sa tabukid mismo sa Bacolod City Government Center kag sa kilid lang sa Splash Park sa second floor sa 65th Destination Hotel and Residences. At tag-iya sang resto nga si Chef Therese Juanico nga amuman ang tag-iya sang Nona's Kitchen ang nag-venture naman sa Japanese restaurant. Sila mismo nga pamilya hilig sa Japanese food gani ini naman ang ilang gina-offer sa mga Negrense. We had always loved Japanese food. My family and I, my kids, we love Japanese food. And I wanted to offer affordable Japanese food in Bacolod. Okay, usually, based on experience, most Japanese restaurants here are not really that accessible ang price for everybody. So, when we thought of another theme for another restaurant, we wanted it to be Japanese and we wanted it to be located in the prime area in Bacolod, which is in the 65th. Kay tungod Japanese resto, hindi madula ang ramen. May tempura. Mas manamit ipare sa tsahan o kung fried rice. Miso soup. Agimono salad. Chicken tepan. Kag madamo pa. Suro sa kay Chef Therese, gusto nila ipa-feel sa mga customer nga daw ara lang sila sa Japan, pinagi sa ilang pagkaon. Authentic Japanese food sa barato nga presyo. With Saido, we offer a culinary journey through Japan. In the heart of the business capital, the new business capital of Bacolod, which is here in the new government center. So you don't have to go to Japan, you don't have to spend a lot, but you can experience Japanese, authentic Japanese cuisine in Bacolod and with a nice view outside. Kagtapos mo kaon, pwede mag-tea kag i-enjoy ang gwa sang restaurant nga malapad nga outdoor space nga overlooking naman sa Bacolod City Government Center. Ma-enjoy mo diri ang culinary journey sa Japan, bisan ara ka sa sentro mismo sang Bacolod City.